Hello mga Katmates! Ako si Father RJ Palmos, kag kita naman nagapadayon para sa aton programa Historia Sagrada. Ang aton topiko sa sininga adlaw amo ang tuhoy sa mga silot sang Ehipto. Si Moises kag si Aaron nagbalik-balik sa paraon sang Ehipto sa pagpangayo nga pagwaon o kun buy-an ang mga Israelinhon. Sa tag sa kation ang paraon nagapamatok kag nagamando sa mga ulipon sa paghatag sang dugang nga buluhaton sa mga Israelinhon agud wala sila sing panahon sa pagpanumdum sa paghalad sang sakripisyo. Tungod sini nga mga kinagamo, ginbasol sa mga Israelinhon si Moises kag si Aaron. Gani nagbalik si Moises kag nagsiling, Ginoo, nga abala nga ginapintasan mo ining imo katawhan, nga abala nga ginpadala mo ako, sugod sa akon pagkadto kay paraon sa paghambal tungod sa imo, ginpintasan niya ang imo katawhan. Sa tagsa kapagpamalibad sang paraon kay Moises, may napulo tanan nga silot ang Ginoo. Una, ginbaylo sang Dios ang tanan nga tubig nga mangindugo. Wala sing tubig nga mainom, gani ang iban nagkalamatay gid sing tutoy. Masunod, amo ang pagpuno sa mga suba sa mga paka. Pagkatapos nagpadala ang Dios sa mga langaw, lamok, hubag sa lawas, ulan sang yelo nga bilog sa pagwasak sang mga tanom kag mga sapat-sapat nga nabilin sang ulan kag yelo nga bilog. Ang mga Israelinhon lamang ang wala mahilabti sang sining mga silot. Apang padayon nga langin matig-a ang tagipusoon ni Paraon. Gani sa tumanggap ang Ginoo nagpamatay sang tanan nga panganay nga lalaki sa Ehipto, kaupod man ang panganay nga anak nga lalaki ni Paraon. Gani si Paraon nagpatawag kay Moises ka nagsiling, Bayay ninyo ang akon mga tawo kag maglakat sa pagsimba sa inyo Ginoo, dala ang inyong mga kasapatan, kag lakat kamo, magpangamuyo kamo kag bendisyonan man ako, tungod kay ang akon mismo kabataan, kag ang mismo nga duta sang Ehipto naghibi sa kasakit sa sining kamatayon. Pamalandong. Ang krus, kinahanglan naton subong nya kinahanglan man anay sang kaluwasan. Si Moises, mga kauturan, larawan sang kaluwasan sa pungsod Israel. Sa tion sang pagpamigos sang Ehiptohanon, si Moises nag-abot sa nagatalana gid nga tion, agud nga maging larawan sang kaluwasan kag paglaom. Galit sa tunga man sang aton makasakit, ato gipadayon nga dumdumon nga may ara kita nga Dios. Ini ang aton istorya sa Historia Sagrada, ang mga silot sa Ehipto.